Dinalan sa mga balita lokal, 37 ka mga barangay nakigbahin sa unang adlaw sang Business One-Stop Shop. Pagpamakal sang probinsya sang humay mahimo ipauntat. Sa balita nasyonal, Duterte dayunon ang magpasaka kaso batok sa duha ka dalago nga water distributors. Kadamuon sa mga biktima sang panlupok nagsaka sa 288. Sa balita international, Interpol ginatagan sang red notice ang Lebanon sa pag-aresto sa boss sang Nissan. Sa balita sa sports, Dwayne Dedmon sang Sacramento Kings ginpatungan sang $50 mil nga multa sang NBA. Balita Entertainment, Angel Oxy nakafocus sa wedding preparation karong nga 2020. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga tips agud makabawi sa dako nga gasto sa tong Pasko kag bag-ong tuig. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Wala sang ginabantayan nga malain nga panahon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility sa karon. Sa alas 4 kayo na sang aga nga weather update sa pag-asa, tail end sang cold front, intertropical convergence zone kag northeast monsoon o amihan ang weather system nga nagaluntad karon sa pungsod. Bangod sa amihan, magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta kag mahuyang nga pagulan ang maeksperiensyahan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao kag Aurora. Bangod naman sang ITZZ, mangin magalumon nga kalangitan naman kag lapta-lapta nga pag-ulan, pag panaguob nga pagkilat ang magaluntad sa Bicol Region, Eastern Visayas, Quezon, Marinduque kag Oriental Mindoro. Mangin magalumon man ang kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan, pag daguob nga pagkilat ang maeksperiensyahan sa Davao Region, Sorsogon, Maguindanao, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi bangod sang ITCZ. Sa Metro Manila, kaiban nga bayan sa pungsod, lauman ang mainit nga panahon nga may posibilidad lamang sang pagbubo sang ulan. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Aton pamati. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo
Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagpakigbahin ang 37 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod sa unang adlaw sang Business One-Stop Shop o kun BOSS sa Bacolod Government Center kahapon nga adlaw, kung sumugod kahapon nga adlaw. Sunod kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sang siyudad, istrikto ang ginamonitor ang partisipasyon sang kada barangay tubtub nga matapos ang BOSS. Lakip sa mga barangay nga nagpakigbahin amo ang barangay 2, 4, 7, 9, 11, 12, barangay 13, 17, 18, barangay 21, 22, 23, 27, 29, 32, 33, 38, 39, 40, 41, Barangay Felisa, Handumanan, Sumag, Alangilan, Estefania, Singkang Airport, Taculing, Villamonte, Alihis, Bata, Kabug, Mandalagan, Mansilingan, Montevista, Pahanukoy, Punta Taytay, kag Vista Alegre. Sunod kay Montoyo, ginapaabot sini nga mangin 100% ang partisipasyon sang tanan nga barangay sa mabut nga Lunes nga adlaw. Ginpatag ni Montoyo nga pwede mapasakaan sang kaso ang kapitan nga hindi mag-intra sa BOSS, ilabi na nga ginaduso sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang ease of doing business sa Pilipinas. Ginaduso ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang comprehensive CCTV ordinance para makabulig sa kapulisan sa pagsulbar sa mga krimen. Ginpaathag ni Espino, chair sa Committee on Police Matters, sa mga proposed ordinance, iga-consolidate ang tatlo ka mga CCTV ordinances sang syudad sang Bacolod. Sunod kay Espino, gina-require ang tanang nga negosyo nga mag-install sa high definition nga CCTV bangod low quality ang mga footage sa mga establishmento sa syudad. Dugang pa sang konsehal, ang proposed ordinance ang nabase sa pangabay sang Department of Interior and Local Government akong DILG sa mga lokal nga panguluhan nga gina-require ang minimum specification sang CCTV kag DVR recorders. Ang proposed ordinance ang naaprubahan na sang Sangguniang Palunsod sa first reading. We are following the footsteps of the Department of Interior and Local Government that there is a certain minimum specification for CCTV cameras and DVR recorders for Bacolod City. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Pagasuportahan sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang mga priority measures ni Bacolod Mayor Evilio Leonor Diaz sa 2020. Ini ang ginpahayag naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa ginpamangkot angot sa prioridad sang konseho karon nga tuig. Sunod kay Familiaran ang pagamandar sang Night Market Ordinance nga ginaduso man ni Leonor Diaz ang nagapabilin nga pending sa SP. Ginpaatag sa Vice Alcalde nga tubtub karon wala pa mapasar ang Night Market Ordinance kagyara pa lamang sa second reading bago madamo pa sang inputs ang mga konsehal para mas mapaayo pagid ang ordinansa. Umpisa ang ipatigan ang clearing operation sa mga pampubliko nga dalan. Ginsuwestyon ni Leonor Diaz nga ipatuman ang Night Market Ordinance para sa mga displaced nga mga sidewalk vendors sa downtown area. Sa dugang balita lokal, dako ang posibilidad nga temporaryo nga mapauntat ang ginaghimo nga pagpamakal sang probinsya sa produkto nga humay sa mga manguma kasunod sang natabo nga pagtaas sa presyo sang pagpamakal nga ginahimo naman sang pila ka mga local traders. Ini nga datos ang base sa damlaglang ginpatigayon nga monitoring sang talatapan ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino.
Sunod kay maskulino, hindi na kinahanglanon pa sang probinsya nga mag-intervene labi pa nga kung mataas nga presyo ang gina-offer sang mga traders. Dugang pa ni maskulino iniman ang oportunidad sa mga mangunguma nga makabawi isang ilan na angkon nga kapierdihan. Base sa record sang Provincial Agriculture Office, naglabot pa lamang sa masobra 1 kagatos kasako sang humay ang tigayon nga napamakal sang probinsya bangod sang malawig nga proseso nga ilan naman ginasunod. Ang humay nga ginbakal sang probinsya ang natalana nga igapagaling kag baligya sa mga interesado nga mga manugbakal kag ang income sini ang magabalik sa revolving fund sang probinsya. Nagapanguna nga programa nga hatagan prioridad sang gobyerno probinsyal sining tuig 2020 amo ang implementasyon sa mga proyekto kag bulig pinansyal para sa mga manguma sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, luyag ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga gilayon mabuligan ang hanay sa mga manguma nga direkta nga napektuhan sa gibatuman nga rice tarification law. Ini nga programa nagalakip sa distribusyon sa mga seeds o kun binhi kag makinarya nga gamiton sa mga mangunguma sa idalom sang Rice Competitive Enhancement Fund nga alokasyon. Duman pa ni Masculino, handa man nga maghatag sa bulig pinansyal ang probinsya para sa crop diversification nga ginaduso sang gobernador. Sa idalom sang crop diversification program, mayara sang alternatibo ang mga mangunguma sa pagtanom sang saging, kape, kakao, kag kawayan bilang kabaylo sa ilang ginatanom nga mga humay. Sa katapusan nga balita lokal, arestado ang 4 nga persona lakip ng 17 anyos nga minor de edad matapos ang buy-bust operation nga ginpatigayon sa Police Station 2 sa Purok Tilapia, Barangay 3, Syudad San Bacolod, las 2:45 kainas ang kagahon. Ginkilala ang subject sa operasyon kay Michelle Tayo alias Inday, 29 anyos, residente sang Block 7 Extension Nara, Barangay Handumanan. Arestado man sanday Brian Matos, 34 anyos, sang Purok Tahong, Barangay 3, Reggie Bobole, 38 anyos, taga Barangay Tangub, kag ang 17 anyos nga bata nga lalaki, nga hungod naman wala ginhingadlan kag residente sang Purok Cereza South, Barangay 3, Tanan, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Tayo ang 2 ka elongated, 2 ka medium heat seal transparent plastic sachets, tanan ginasuspetsohan shabu, kag iban pa nga drug for paraphernalia. Nakuha naman kay Matos kag Bobole ang tag-isa ka heat seal transparent plastic sachet nga may unod sa ginasuspetsohan shabu, kag iban pa nga drug for paraphernalia, samtang 2 naman ka sachets sa ginasuspetsohan shabu ang nakuha sa minor de edad. Ang na-recover nga suspected shabu ang naglambot sa 30,000 pesos. Preso karon sa custodial facility sang Police Station 2 ang mga suspect para sa nagakaigo nga disposisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18, ang mga bukol blang nga nagatulubo-tubo dira sa inyong lawas, hindi ninyo pagpadugaya pa na ha, para nga hindi na magmalignant. Mag-inom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mapakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalang sang gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kay man ang nagatinlo sang aton dugo kag etay. Inimara mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule. Ang DTX 500 ang mabakal kag pwede gid i-deliver sa inyo pulayan pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Duterte dayunon gid ang pagpasaka kaso batok sa 2 ka dalagko nga mga water distributors. Samtang kadamuon sa mga nabiktima sang palupok naglambot na sa 288. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
yan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala pagla